Hello, mayong adlaw naman mga kabomba. This is Bomba Marlo TV. So sa mga nagliligad nga adlaw or sa nagligad ng adlaw, may naglupok naman nga balita dito sa probinsya sa Iloilo. Basahon ko karon ng kaundan agud nga mahataga naman naton sa kabuhi kay aton ini pagadramahon. Yari mga kabyanan, yari mga kabomba ang headlines. 34 anyos yung bayi sa Banwa sa Tigbawan nagreklamo nga ginhimuslan. Nagreklamo sa pulis ang 34 anyos nga babae nga ginhimuslan sang nagliligad nga gabi dito sa Tigbawan. Suno sa investigasyon sa mga pulis, nag-order sang pizza sa kay alias Inday ang masobra 50 anyos nga lalaki nga ginatudlo nga naghimulos. Gindulong ni alias Inday ang pizza nga bakal ni alias Tuto. Pag-abot sa halublakan nga ginhatag nga dress ni alias Tuto nga ginpilit si alias Inday nga dalon sa likod. Sa panaysayon ni alias Inday, ginpuwersya siya ni alias Tuto. Nakapangayos ang bulig si Inday sa personel sa mga halublakan, rason nga nakakadto sila gilayon kaga nangayo sa bulig sa pinakamalapit nga otoridad. May bana si alias Inday samtang may asawa naman si alias Tuto. Temporaryo lang nga naga-star sa amo nga Banwa si alias Tuto. Baw, ini si alias Tuto blano, baw. Order ya pizza si alias Inday kagin himuslan. So ari mga kabyanan, drama. Baw, nagpatigid si Inday ba nga nag-order ko sa iyasang pizza. Andaman niya lang karon, mag-abot di siya karon sa halublakan nga ginaubrahan ko. Ang pizza pa yagid ang kaunon ko. Bisan 50 anyos na kuya. Mabato pa niya. Makaon pa ni sang preska nga pizza pie. Ay ba? Animal, arang ginhatag ni sir nga address. Ako deliveran ko sa sang ako ginabaligya nga pizza. Ari ho, sa may halublakan ko no ayon. Ang maayo pa siguro, makadto ako dito. Kag i-deliver ang akong pizza nga ginabaligya. Malakadto ako dito. Ayabaw. May babae na nga nagapadulong, ho. Siya na gurong gin-orderan ko sang pizza. Araw, nagapangita sa, ho. Sir! Ikaw ba lang gideliveran mo sa pizza? Oo, ako day. Dali di. Ate, sige sir! Mapalapit ako na sa imo. Day. Ara ng Pizza Hut nga gin-order ko. Oo, sir. Dala ko na subong. Mainit pa ini. Gali ka, day. Baw ka nami, gina kay mainit-init ang imo nga kwan. Nga ano, sir? Nga Pizza Hut, kwan, day. Ang mayo paguro, dikto ta sa likod ay. Ano, sir? Dito kita sa likod? Mano kita dito, sir? Dikto ta sa likod ay, kay para kaudon ko tong imo nga mainit-init nga Pizza Hut. Hala, sir? Oo, day. Total, wala man di siyang tao. Dali, di blasakon. Sir, ano nang imo opisyo, sir, man? Gulpi ka lang nagkupo sa ako niya, ho? Day, kwan. Kay gusto ko gid nga tilawan ng imo mainit nga Pizza Hut. Sir, no ka basto sa imo, ho? Ano nang imo opisyo yaman? Dali, bladiri sa akon kay sa bakon taka. Sir, hindi, sir, manuoy ka sa akon, sir. Dali, there's likod sang halublakan. Sir, hindi. Karon na, kaunon ko na ni Mayo ang imo nga Pizza Hut. Bahala na wala ugas-ugas, Sir, ano ba rin, Dali. Sir, manuoy ka sa akon, hindi ako paghimusli. Dali diri sa akon kay dudugay na gid kong adaan wala makatilaw sang preska nga Pizza Hut. Sir, hindi. Ari ubahan ko ikaw. Hindi, sir. Sir, hindi ako magubahi, sir. Magpahimuno ka lang kay patilawon ko man ikaw sang akon nga hotdog. Bagay ginangi mo nga Pizza Hut sa akon nga hotdog. Sir, hindi. Manawag ako sa bulig. Kakapoy ba? Ading kapoy gid ko sa pagkaon sang imo nga Pizza Hut.
Animal ka. Animal ka, ginimuslan mo ako. Ginimuslan mo ako. Gitkaon mo nga ako nga pitsahan. Maareklamo ka pa nga nanamitan ka gid lang ko. Ano nga, nanamitan man, animal ka klase nga manukubrang ka sa lublakan. Animal ka. Ginimuslan mo ako. Hindi na lamang akig. Nagpanamit ka man. Animal ka, manawag ako sa bulig. Tabang! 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 Oh, animal! May nagapa ngayon sa tabang. Animal! Ginimuslan niya ako. Animal ka, animal ka. Magpahimunong ka lang. Magpahimunong ka lang. Animal ka. Isugit na ka sa mga pulis. Isugit na ka sa mga pulis. Ginimuslan mo ako. Opa, ano? Manugid ka sa pulis. Malagyo ako. Opya!